sang probinsya sang Negros Occidental. Mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports First Portion. Radio. Facebook Live kita. Karon nga kaagahon. Pila sa nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, budget sang local school board sa Bacolod ginalauman maaprubahan masunod nga simana. Magpakaisa nga masupog nga drug poser nadakpan sa buy-bust operation sang Police Station 5. 30 anyos nga lalaki dakop sa buy-bust sang Sipalay, PNP. Balita nasyonal, isyu naton nga tulo talakayon, karon nga kagahon. Ginpanugyan sang Department of Health sa publiko, likawan ang pagpatigayon sang Christmas party. Kaupod ang mga kaparyentihan kasunod nga mahimo inihalinan sa pagsaka sang COVID-19. Partikular nga gintubod sang DOH ang buffet style kasunod nga dako ang tsansa nga hindi masunod ang minimum health protocol. Sa laging handa press briefing ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere nga ginadiscourage man sang national kag local government unit ang pagpatigayon sang outreach program tungod ini nga mga aktibidad ang mahimo makatipon sang madamo nga tawo. So ang silingon, medyo karon nga bulan sa Disyembre, makasaysaya sa tuig 2020 nga ang bulan sa Disyembre, wala sa mga Christmas party, wala sa mga videoke, wala sang turutot, posible sa masunod nga tuig wala palupok. Amo ini ang mangin history naman sang pungsod Pilipinas sa idalom sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung sa bagay, wala makita pirdihon kung ining mga ginadumili sundo naton para ini sa aton kaayuhan. Kabay pa nga ang baksin nga ni kung magsulod na sa pungsod Pilipinas, amo na ini ang mga katapusan sa COVID-19. Do maano na kita no? Nga makabalik sa normal. Misin uman, daw gina pananaw tabala ang mga eksperyensya naton sa malawig na nga mga dinagon. Nga daw libre paso kita, ang aton sili pang ginawi, daw libre lang. Pagwa pasulod sa puluyan, kadto sa mga trabaho, kadto sa mga balay kalingawan, ini mga mall, kag iban pa. Dala ang pamilya, kadto sa nagkalain-lain nga lugar, kung may sulusubra ang bulsa, kadto sa mga resort, kag iban pa. Ti subong pila ka bulan gid nga nadula ini. Nga mga kalingawan sang aton sini mga kauturan. Do maano man kita labi na gid kay Disyembre subong. May mga lugar subong ati, may mga punina, may mga dekorasyon na, abot silingon, matahom na, masanag na mga suga, amo na bala. Tapos ang kabataan, maano naman, nga magwa, gaingos man, nga maglantaw sa mga matahom nga talanawon, mga pilabla ka mga balay dire sa Bacolod, bilog nga probinsya, pila ka mga matahom nga pangdekorasyon, ehemplo sa Public Plaza, New Government Center, dire sa Bacolod, of course, sa mga kabanuhanan sa bilog nga probinsya. Apang tiwala ka mahimo, kinahanglan, sundon mo gid ang mga protokol nga ginapatuman sa aton gobyerno. Base pa malanga, subong tuig 2020, medyo hugot-hugot gid ang pagbantay. Base makaligwaman kag kaluyan kita, kapag bukas ang tuig 2021, mag-iskirda na ini si COVID-19 nga hindi na gani kinahanglan nga magbakal pa kung tani kita sang baksin. Pinsarabla, pila ka milyon-milyon ini ang iya sini presyo
Yapat pa kung tani na nga makabatak-batak sa ekonomiya sa pungsod Pilipinas. Portiya mo. Ang aton sini kautangan, trilyon na. Bangod lang sining COVID-19. Hindi man pwede kung nara ka sa gobyerno nga pabayaan mo ning mga sektor nga ginadilian nagligad to nga makabiyahe. Ginadilian nga magbukas sa negosyo. Ginadilian ang halos tanan nga mga magagmay nga mga negosyante nga magbukas sa ilang mga karinderya kag iban pa. Igo gid porte nga pag-antos sa aton pumuloyo. Tiluyag sang gobyerno nga makabatak-batak man pero sa nasiling ko na iyawan kita kag makabangon. Amo na nga kinanglan subong ang aton gobyerno ginahalug-halugan niya man jutay, maulo abrihan man ang mga negosyo, makadrive man ang mga driver, ang iba naton nga mga ulubrahan, mga establishmento sang pribado, amat-amat naman ginabuksan para mauli-ulian ang aton ekonomiya. Amo niya ang sitwasyon sa pungsod Pilipinas. Hindi man lang ni sa pungsod Pilipinas, sa bilog ini nga kalibutan. Medyo dulo-dibinas kita jutay. Ang aton diri ginigo jutay man, jutay aman nagkalamatay ikomparar sa iban nga kapungsuran, porte ya. Linibo-libo ya ang mga nagkalamatay. Milyon ya ang natapikan sang COVID-19. Amo nang siling ko first time ini sa kasaysayan sa bilog nga kalibutan nga may kagaw nga umigo, nag-igo siya. Halos sa bilog nga kalibutan nga milyon ang inigo, ginatos-gatos kalibo ang mga nagkalamatay. Kung san o ini madula, kung san o ini matagaan alibyo, panahon lang ang makasiling. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na, morning, sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Sa nasiling tana, Facebook Live kita, karon nga kaagahon. Kamustahon ta ang palibot sang syudad sa Bacolod. Dua lang kami, sang amon patrol ang subong nagaarangkada sa kahanginan. Baya live sa Facebook, lakip ng pila naton ka mga report nga ipabati naton sa hindi gidlang madugay. Pero arewa, si Aksyon Alvin sakay sa aton patrol. Liwat nila idulong sa aton kamusta na ang syudad sa Bacolod. Kamusta ng mga merkado? Kamusta ang nagabiyahe naton nga mga driver? Kamusta na ang mga balita nga nagtuluhaw diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental? Kabilugan, kamusta ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod? Balita sa patrol. Aber, upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, morning. Action Fred, good morning sa atong tinalangga ng mga tagpalamati. Good morning and laragboy karon sa syudad sang Bacolod kung ang dalanon ang paghahambalan masyado pagkatawhay Action Fred, no? Although may mga utod na kita, mga drivers nga nagabiyahe sa silinga kaagahon. By the way, Action Fred, may dalan taon na ang dalan sang Lacson umpisa sa area sa North Capitol Road pakadto sa may dalan sang Galo kay halos 3 na ka lane ang butangan asphalt. Wala Action Fred, amo ng asphalt overlay, no? Maay naman na lantawon kay halos 3 na to sa pihak na lang ang outer lane na lang kung on the east direction sa dalanon amo ni ang kulang na lang Action Fred. And after this medyo mayad na lantawon mo kabay pa Action Fred, no? Maamat-amat na kayo ang ining dalan para kahit paano pag adlaw sa Disyembre mayad na lantawon ang ato sa mga major roads, no? Anyway, Action Fred, ang sitwasyon karon diri sa area naman sang ang area naman sang downtown sa sining kagahon still iban nga mga salakyan di pasahe ang naga-standby along sa area sang police station number 1 nagahulat man sa mga pasahero
ang iban diri halin sa area sang Sumag, Punta Taytay, while ang iban halin man sa area sa Barangay Mantalagan, Barangay Bataol, do tanan diri ang mga salakyan di pasahi action pwede nga dirigid na galabay, no? Going ila sa Central Market, ang iban pagkanto naman sa area naman sa Libertad kag iban pa. Ang kanamin na action pwede tawon sa Oo. ating siningi Bacolod Public Plaza. Ano ga ilipat-igpat na subong? Yes, gaigpat-igpat na ang iban nga mga portion, especially sa stage bala action na Fred. Kasi may mga kampiyon nga klase sa mga tanom ang ara sa palibot sa aton stage. Ginagbitangan na, no, sa mga igpat-igpat pa di man sa sining Christmas lights. Although ang mga puno sa mga kahoy sa sining kaagahon nagasiga ang lawas lang kalabanan di reaction na Fred. Pero ang igpat-igpat sa mga sanga sang kahoy so far sa karon wala pa. Pero gaduag pula sa sining kaagahon nga iban nga mga poster so kung lang taon tag reaction na Fred hindi na mapunggan maninoy ang regalo mo sa akon. Kalain. Ay, kamusta? Kay do, saan masugod ang pagladlad sa mga prutas? Kamusta da ang manginaprubahan na ini sang guniang paglunsod na pwede na kabaligya ang mga bindor? Subong, wala pa? At tubangan da sa katedral, wala pa sang mga bazar ini nagabaligya da sa mga tila? So far sa karon action na Fred wala pa, no, although na-plaster na o kung naging plaster na di action na Fred ang mga tent bala ang mga para sa ato sining mga kauturan nga magabaligya ti as usual ang kabala mga baligya diri mga bayo ang iban diri mga prutas kaga iban pa kung sa dalan mismo sang Rizal sa palibot sa Bacolod City Public Plaza atubang bi sa San Sebastian Cathedral na plaster na o kung naging plaster na ni action na Fred ang mga tent para sa atong sining mga utod nga ruyag nga magbaligya but as of this time wala pa bisan isa ka mga display or handa para mag-display action na Fred pero again sa nasiling na may ara na nga mga tent and iban diri sa kilid sa Bacolod City Public rather sa kilid sa San Sebastian may ara kita action na Fred yung mga kauturan nga nagabaligya pamano mga sidewalk vendors and at the same time ang pagbaligya sa mga prutas may ba action na Fred nga pamaswa sa aton sila nga mga kauturan especially ang pagpahanugot sa ila for the meantime nga makabaligya no sang ila siling mga prutas especially pag in preparation sa mga 13th fruit along dalan action na Fred sang dalan sang Gonzaga sa kilid gihapon sang public plaza may ara naman action na Fred nga amat-amat na gina-plaster nga mga kiosko amo na ni ang ginalauman ta sa pag-display na no sa mga prutas nanari-sari nga mga prutas that is why nga kung diri kagalanton ta ang laragway mismo sa mga kagahon sa aton sining nga Bacolod Public Plaza masyado ka tawhay masyado man kasanag sang mga suga nga kung malabay ikaw sa plaza di ikaw mahadlok bala action na Fred kay maskin patahom pa ang mga pathways and at the same time may aral na diri action na Fred o kung ang ilang ginalantaw tabala nga daw balay-balay katahom na diri action na Fred nga ginabutang sa sining nga public plaza ang mga Axel Alvin. sa idalog yes sir Ginapahibalo ka nga Facebook Live bita subong ha? yes no Lantaw ko din kagwapo mo. Kitaon ka di. Oh yes kabalo ka naman maninit sa ang iado gani mag-report dapat gwapo katawhay Ay. Kayo hagid ka tsura mo gagwa di. Kitaon ka ba sa bilog kalibutan? Bakit nila kung ano kagwapo sa action Alvin Graba Ay, damak. Gusto na na. Oo. Kurti ka. Aga ka pa.
Amo aning ginambalbalag na Fred kung sa kaagahon pwede kita kahambal kag makalagaw magalambiyong pero samtang nagalambiyong kita gapangita man kita sang isa ka matahom Matahom nga. champion nga kapihan. Ayaya! Ikatong daw abi sa kaagahon action Fred that sometimes kinanglanta magpainit. Actional Ben. Iya, Sa una sang panahon namon kundi amon ni nga kagahon wala pa COVID-19, may Oo. mga misa na siya. Sa una do ginapananaw ko bala, kundi atubangan sa una sang katedral nga, may linyada na subo ko gabaligya mga basar na da ang plano nga magbaligya. Sa una ya kumplito na da mo. Tapos mo simba sa kagahon pagwa mo, gaidas na ang kapihan. Gabaligya puto bingka na mo damo na mo. Tapos, muda pa to sa unang kwamla, yung mga tao, ginabaligya pa. May mga tsokolate bla na. Ginabaligya na sa gwa sang katedral sa una. Amo na dumduman ko gina. Nga ning mga ibos, butong, ara ga plastan na da. Pagwa mo sa katedral, ara na, pulupungko kada, may mga siyada, ara na kompleto da ang mga painit-init sa sulok-sulok. Yes, sa karon amo ni ang gina-expect man naton matabo on December 16 kay ari kita sa atubang sa San Sebastian Cathedral Action of Fred. Ginalantaw taman ang mga regular nga schedule posible nga tambungan sa ato sining nga mga kauturan sa Santos nga misa or para sa ila sining nga Divina on the part sang from December 16 to December 25 abi o kung 24 sang gabi para sa Novena. Pero karon sa for action Fred no, wala kita sa manakitnan pang schedule sang ila misa. Kaya ang misa di Gallo sa 16 pa masugod? Iya, Sa kagahon, kag sina sa 16, gin panubo man sa syudad sa Bacolod, alas 3 na ang curfew naton matapos. Ikaw, kampiyon in-action na Fred. Maayo ning balita sa aton sining mga kauturan para kita paano sa biyahe pa lamang ang ibante. Hindi mo na malikawan, alas 3 ka matamat na pang nakatonte para hindi man sila mahadok. Walang siyempre nga madakpan sa curfew at sigin mapanubo pagid, no? Isang alkalde nga mahimo na alas 3 so pwede na sila makapang nakaton para amat-amat na yung attend sang Santos nga bisa within the whole na sang Bacolod, hindi lang sa dito sa San Sebastian Cathedral kundi halos sa tanan ng mga kasimbahanan. May mani action na Fred kay kabalo ka ang kalabanan action Fred nga gusto nila nga magsimba especially sa Misa de Gallo kay kung makumpleto action Fred ang ila sining pag-attend sang misa ang wish ko no action Fred matuman mo mahatag sa sining Pasko. Ay, Actional Ben, antes ko malipat karon bala tapos taton nga report samtang libot ka pa sa syudad sa Bacolod. Apiti abe kon kamusta ang biyahe sa aton mga past crop karon nga kaagahon ka mga ruro. Dugay-dugay bala? Yes sir. Kantuan man naton antes magkita magkanto sa sa mga merkado para maibaluan pa no. Maibaluan man sang iban as to kung pila ang mga pinaginagapanguna na nga presyo sa merkado. Labihan ta action na Fred, no? Makatugid kita biyahe sa ato sa mga fast graph, especially diri naman sa area sa Bedco Port, no? Action na Fred. Anyway, ang maninga pila ka mga sitwasyon kag laragway karon diri sa syudad sang Bacolod nag-assisting nga kaagahon specialmente no ang aton sining mga kauturan again sa nasiling connection Fred ang mga biyahe sa karon makitaan ta sa kaagahon ang mga nagadala sang mga salukyan di pasahe from different gikan sa Mansilingan gikan sa area sa Mandalagan kag gikan sa area sang punta Taytay kag sumagdiri man nagalabay along downtown na area karon makita na amat-ama sa sining kagahon the same sa mga taxi drivers ang tricycles kag iban pa. So wala man ang mga sitwasyon karon diri sa area sa syudad sang Bacolod sa sini nga Action Radio Philippine Standard Time +4:22. Balikan ta na karon na
ang aton patrol, kamustahon tang biyahe sang Roro Pascrap naton, ang mga presyo sa nagapaguna nga balaklon sa merkado. Ara siya? Yes, action na Fred. O, kamagin. Awan ni ang naragay kag sitwasyon na dugang nga mga impormasyon. Kubala, kamustahon taman ang biyahe sa mga roll-on and roll-up vessels, the same sa mga fast craft action na Fred. So, for awan ni nga pinaka-latest nga sitwasyon, with aksyon ninyo, bugina ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22. Ba si aksyon ninyo gali ang driver, ang ninyo guapito, ang driver tagsa ka Sabado. Bawa, puerte no? Ti ano ang pamahaw nyo da? Pulo pamahaw kita, Sabado subong. Ula opisina, no? Pulo pahuway ang bugos ga pamilya. Daw kanamit bakal buyon baboy nga magpanugbabla. Bakal ka mga 2 kilo, sus, isugba mo siya. Doon ginapanandaw ko bla ng gaso-aso pa siya. Pagkatapos may sinama ka, pusta mo sa kutitot ng mga 5 bilog bla. Pusta mo sa kalamunding. Pagbakit mo, gaso-aso pa. Gaso-aso man ganoon mo, sus, kiharo mo sa isaw-saw, sus, sa kanamit. Garaguso, agiya. Dago kalipat ka nga taas dugo mo, akalain, portes pagkanamit. Balo ka ang nami magwa sumod, kung gusto ka magkaon sinug mga baboy, balo ka nung ipares mo sa iya, kilaw ikaw sang rabanos, butangan mo sang kamatis, sibuyas bombay, kay dula na ang kasumuod niya, pagkatapos itlog na pulabla, isakot mo na siya, sos sa kanamit, gapanaganta ng laway mo, ay sa kanamit o, mahauta, o kamusta ka mo da? Pagkatapos ang ga-serve si mo, ga-keki-ay, gibla, ga-short slipot, ga-guapusod, akalain, porte-porte, kanamit sang aton pamahaw, karon nga kaagawon. So ano pang inahulat nyo? Pulo pamahaw na, karon alas 4:24 na, 24 minutos na nakaligad ang korpyo, pulo pangumpra na kamo. Kalabanan ga pangumpra subong, nga makaguluganan siya kadyutay, nga bulo barato, ang kalabanan dito sa Bagsakan, no? Sa Libertad. Ang Burgos kani, sinta market ka mga palapala, dito pa nagapangumpra sa Libertad. Mas bahado siya. Pag-abot sa Burgos, pag-abot na sa mga palapala, ganansyahan dyutay, tiyan mo na yan mo kung negosyante ka, kinalan makaganansya ka. Hindi man pwede nga magnegosyo ka nga perde. Hindi man pwede magnegosyo ka nga patas. Kinanglan, may pitik gidyutay. Amo na yan ang negosyo. Kung manegosyo ka malang wala ganansya, paway ka lang sa banga, no? Kinanglan makagulo ganansya para inasa aton mga kauturan. Ginasigahom na to na. Nga aton mga vendor daw mabuhi-buhi man, makaganar-ganar man, sining bulan sa Disyembre. Gitugtan na sa syudad sa Bacolod mo ang pagbaligya da sa mga prutas sa palibot. Pero sa masunod pa nga simana sa regular nga sesyon sang sangguniang paglunsod, dira desidihan. Kon bala, largada na. Desidido naman sila. Daw aprobahan ang pagbaligya sa palupok. Pabaligyaan nyo na kay base kon matuuro ni Presidente Rodrigo Duterte ng silingiya nga next year wala na baligyan, wala na palupok ba dako nga mga negosyong madula. Ining palupok, disli mo palupok lang porte ini. Ang kapital sini milyon. Amak mong gasulod nga palupok kali sa pungsod China ya. Sos, binarko-barko mo. So hindi inigamay nga negosyo. Porte ini nga negosyo kagkadamo sa nagasalig ang palangabuyan nga makaganar sa bulan sa Disyembre. Ihimplo ga obra palupok. Hinigaran, ihimplo naton. Tiyabak mo nga ang makaobra da porte kadamo. Ugali nga mula na. Wala istikto lang. Wala sa dapat manigarilyo. Layo sa mga kabalayan. Kaya kadelikado mo. Diyot dako lang niya. Sumigrab lang disgrasyagid. So, ang pagalong porte. Dako man nga negosyo mo.
Ti ang iban nga mga pungsod nga kapatubas nila binan China, amo na siyang pinakadako bulyom nga magdulong sa palupok sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kag sa iban guro nga mga kapungsuran sa Asya nga naga sugalaw man pagi sa pagpalupok. Galing ang Pilipinas ya tradisyon nato niya mo. Amo na ihalin sa una. Bata pa kuya namatan ko amo na ni. Gindula lang ini amat-amat sa panahon samtang lain-lain nga mga administrasyon, lain-lain nga presidente ang nagapungko sa pungsod. Pero eksperyensya ko alin sa gamay kuya porte. Halin sa huyop-huyop sining mga kawayan bala nga palupok, libintador nga magagmay na agyan na nako na. Tub-tub nga nagdevelop sa hindi amo na nga sobra na kadagko nga mga palupok. Tub-tub nga nagpungko ang nagkalain-lain nga administrasyon tub-tub sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa Davao, wala na lupok. Bangod kay wala lupok, wala palupok, wala baligyanay, posible ipatuman man ini sa bilog nga pungsod Pilipinas. Siling ko kahapon, may mga negosasyon pa ini. No? May mga paglabi pa ini. Labi na gid ang mga dalagko nga negosyo sa palupok, lagi na gid ang pungsod sang China. Basi maayo sila ba, Mr. Presidente, miguhay man ta, dako namon ina ang negosyo, ang palupok, di kun imo na iban sa imo pungsod, dako-dako man ang kapirdihan namon, ang mga negosyante namon sa palupok, dako-dako man ang kapirdihan. Ti mangod miguhay man ang aton presidente, kaga pungsod China, ti base kon may ara pa man negosyasyon. Pangamuyoon ina sa mga negosyante ka nag-obra sa palupok, nga base pa man lang magkambyo ang tindog ni Presidente Rodrigo Duterte. Nga daan nagsiling na siya, nyahoy, kamo nga nag-manufacture sa palupok na, amat-amat na, libot-libot na kamo pangita lang nga trabaho, kay base kung iba na ang pag-ubra sa palupok, disgrasya gid, dihamak naman ang mawadaan trabaho. Porte na nga daan na wala trabaho, subong milyon na, dugangan pagin nga mawadaan trabaho ang nagahimo sa palupok ba, palasano naman sa gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Padayon kita sa pagdulong sa inyo, lingaw-lingaw sa inyo, sang mga balita kag impormasyon. Hoy, labay man ang akon, ginapahibalo lang ang aton mga utod. May ara naman brown out para nga makapreparar kamo. Hamakon mo. 12 oras nga power interruption sang National Grid Corporation of the Philippines karon nga adlaw Sabado. Ba, amo na kung kaisabla kung Sabado tipon ang pamilya, medyo enjoy, lantaw ka kung anong television kag kung anong gagwa, pagkatapos brown out, puwerte kainit, wala electric pan, wala aircon at iban pa, sos, puwerte ho. May lagyapon kung magbuo ang ulan, makapiyan-piyan. Kung gaulan, ti medyo mabulubugnaw gama. Pero kung mainit, gasiga si haring araw ay abaw. Porte nga pag pinitin siya. Ti, may ara kuno kuan mo, may maintenance sila. Nga pati gayunon. Himuon sa pila kabahin sang Negros Occidental baw do si oras ga brownout. Balo ka mo uno oras maumpisa, alas 6 ang aga tob-tob, alas 6 ang gabi. Ang mga apektado nga lugar, ginpadalaan na kuno notisya. Gonzaga Reclamation Substation, kagiban pa. Di ko may mga mensahe na kabuda, kung ang lugar nyo igoon, bati do si oras man, pagbugtaw nyo alas 6, urat suga na. Pag-abot alas 6 ang gabi, posible, basi maalangan pa. Amo ina siya. Ang palayag bay magani kay may ara sila pahibalo. Nagliga dulagid. Gulpi lang i-brown out dire. Ang malain lang niya mo ni. Udi tapos obra be. Tapos na obra sa masunod nga mga inadlaw ba. Siling sang kumpare ko niya panilagi bala pare. Basta nga dali na manukot ang siniko. Panilagi kay patay siga ng suga mo. Tuod-tuod mo. Patay sa isa, dua, tatlo, tatlo yan mo.
kung hindi ka magalong sa gamit mo, kurot guba. Nya panilagi, amo na nagkakatabo. Amot kung natabuan lang, panilagan ko tuod, kung hana na maghatag biling, buara tuod, patay siga, nga aman. Anong sikreto? Nya balo ka pare. Iya man lang ni aligasyon niya ni. Wala tag siling nga tuod ni. Nya balo ka kung patay siga, kag di ka kapreparar. Ang tiyog niya sang imo na nga. Yan na ya, hindi akon. Ambot ko na tuod na. Ay, puwerte, ang tanan na lang. Basta, ang Pinoy kumimo ka lang sa jutay nga diferensya. Damo na dayon sang mga nagaguluwa nga hindi amo, nga mga tinaga sa sungad sang aton mga utod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:32 na. Ay, abi ano ini? Lantawon tabing aton di nga pulo panamyaw. Si Rima Boynape, good morning, no? Rima Boynape, abi. Kay Darren Hinson, good morning lang. Kay Miriam Panagiton, gaulupod na sa ito, no? Live, Facebook. Kay Judy Florentino, morning ko, no? Gapamati, support of Tima Ghana, West Africa. Ba? Kamusta da sa West Africa? Nagputi na dang tao? Ay, kalain. Morning da sa West Africa. Kamusta? Kamusta lang ko da sa aton mga utod. Kay Jory Montiliano. Good morning man. Kay Marlene Solomon. Morning kuno. Kay Mon Lisay, nya morning man. Kay Erne Odasco Lidas. Sige, damo sila gasulod. Live man sila diri sa aton, gaupod sila sa aton. Kay Chanel Salban Alvarez, morning. Sige. Kay Chere Ternisa Estampa. Kadamo mo sila sululod, aga pa, no? Sige, Nolpram Nidar. Sa aton bala nga nagapadalas ang inyo mga ngalan kag mga pulo panamyaw, hindi inyo pagsulion, ha? Kaya hindi na mayo. Kinanglan kung gusto ka manamyaw, gusto ka tamyawon, ang gusto mo gid nga ngalan. Pwede? Kay Rune Sidayon Gordon, good morning man. Alexis Bautista. Baka namin isang ngalan niya, no? Alexis Bautista. Good morning. Morning man. Sige. Kay Sherilyn Oro Javier. Good morning. Sige. Kay Jade Villegas Duran. Good morning man. Bari na siya. Si Vanessa Mayo. Hello man. Good Friday afternoon. Enjoy your weekend watching from Twin Cities, Minneapolis, Minnesota. Hapon to sila. Kagahon dire sa aton. Vanessa, good morning. Kamusta? Agwanta mo man ang tugnaw da. Kay Rex Iturriaga, good morning. Nagalantaw sa Saturn Live sa Century Park Hotel sa Manila. Kamusta dang hotel da, Berto? Damo ka mo customer da. Di samon, iba nagsira na. Kay Anabel Calderon Doremdes. Sige. Kay Richel Labrador Hue. Hue helicopter ba? Sige, reglado. Kay Philip Lauriente. Kay Olimor Itra. Kita mo gila na. Nagsiling na gid ko. Sige. Liwata. Kuha lang medyo pabor lang sige. Kay Niwor Ula. Didini Juna.
Getting closer na gid ang Christmas. So, sige. Ano ni? Miss ko na ang real kag original nga simbang gabi kuno, pero gusto mo lang nga laday tambay sa plaza. Kaon bibingka puto kape. Baba porte ka. Kay Alex Puentes, good morning man. Kamusta ka Alex? Kay Imbong Jucampo, good morning lang. Kay Juban Sope, gamonitor kami sa Montreal, Canada. Baho sa Canada, ang amon station manager sa una nga si JJ Jucampo arada sa Canada. No? Si Pangging aramada sa Canada, good morning. Kay Hamandre Alvarez Anthony, good morning. Damo padala sa ilang mensahe karon nga kaagahon. Kay Edi Villacampa Sr., kay Felipe Alonsagay, Philip Alonsagay ini. Philip, kamusta? Sige. Kay Rinan Payong Gayong, good morning man. Dira kay Josette Magwad de los Tries, good morning. Morning man. Porte man nga arangkada ang ila karon nga kaagahon. Las 4:38 na. Marelax ako kadali antes na tawgan ang aton patrol. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw nga inatubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Balik kita sa aton pagpangalagad karon nga kaagahon. Ang aton patrol standby kay dugay-dugay ipasudlon ta ila report. Umpisa ini karon nga kaagahon medyo tulot-chik apon ta na kung kamusta ang biyahe sa aton Roro Pascrap naton samtang nagapasulod na kita sa makahalawat-hawat nga pizza 24 kag 31 katapusan nga bulan na ini sa tuig 2020. Next year ipangamuyo naton kabay pa nga mag-iliskirda na, maglalayas na ang mga pamalatian dire sa pungsod Pilipinas para bisan paano makahulag kita libre liwat, libre paso, ginakahidlawan ta ang among mga inadlaw. Aber, sa sining nga mga tinion balikan ko anay temporaryo ang aton patrol sa pila pagid ka mga obserbasyon dire sa siyudad sang Bacolod. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Oh, sa sining nga mga tinion ara na special communication tawgan ta siya kon sa diin siya nga bahin sang siyudad sang Bacolod. Enjoy lang kita sa aton
Facebook Live. Karon nga aga. Sige. Hala. Samtang nagahilapit man ang Pizza 29, tandugon ta na karon ang preparasyon sa aton militar kag kapulisan anibersaryo naman sang Communist Party of the Philippines. Sa sini nga mga tinion balik ka pagpangalagad sa aton patrol upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Yes, Aksyon Fred, no? Sa pansiling nga mga kauturan, nga luyagin makabalo, kamusta ang schedule sa atong ang biyahe, abi Aksyon Fred, sa mga fast crafts, no? And at the same time, sa mga roll-on and roll-off vessels. Kunti hindi mo na in preparation na ini Aksyon Fred sa aton nga mga katapos ang Philippine Coast Guard, nga mga katapos ang Maritime Command kaga iban pa, nga nangin na masako man o amat-amat na sako sa paggadag sa mga biyahe Aksyon Fred, no? Sa ato sila nga mga kauturan luyag makabalo, kamusta anong oras ang biyahe? At least para may baluan nila may tagduhan na kabiyahe Aksyon Fred, no? Sa mga fast craft naton. Ang ining mga fast craft Aksyon Fred, ang at least para may baluan from Bacolod to Iloilo nga biyahe ang Ocean Jet nga biyahe alas 5:45 ang takna karon sa aga. Amo ni ang first trip from Bacolod to Iloilo. Ang dason nga mabiyahe ang Wisam Express alas 6:30 karon nga aga from Bacolod to Iloilo, and ginalauman nga maabot dito is 8 o'clock sang aga dito na sa Iloilo maabot. Ang supercut naman Aksyon Fred nga alas 7:30 magatulak from Bacolod, abot dito ya alas 8:45 sa aga dito na sa Iloilo. Now, ang ambot silingon Aksyon Alvin, 3 ka biyahe. Yes, bali 3 ka mga fast craft ang mabiyahe Aksyon Fred. Kada fast craft duha ka trip kada isa sa ila. Kunti isang nagligad Aksyon Fred, isa lang ka biyahe kada fast craft. Pero subong yan, nagdugang sila puwersa, nagdugang sila biyahe, inidugang Aksyon Fred nga puwersa sa hanay sang mga pascrap owners o kon mga shipping owners kay nagaamat-amat na ang pagdagsaman sang mga pasahero Aksyon Fred. Yung sa lang siling tanakagina ang Ocean Jet first trip nila 5:45, Wisam 6:30, and Supercat 7:30. Now karon alas 8:50 naman sa aga, another trip alas 8 iyasang Ocean Jet. Samtang ang Dinhalina alas diri gyapon. Yes, Aksyon Fred, no? Diri gyapon. Ocean Jet alas 8:50 sa aga going ini sa Iloilo, and then ang dason sina mabiyahe ang alas 12:20 ang Supercat from Bacolod to Iloilo, maabot niya sa Iloilo sa 1:45. Another Aksyon Fred, amuni ang last trip from Bacolod to Iloilo, Wisam Express is 2:30 sang hapon, maabot dito alas 4 naman sang hapon dito sa Iloilo. The same naman kung expected from Iloilo to Bacolod naman, ang Ocean Jet Aksyon Fred alas 7:20 dito na sa Iloilo, maabot diri sa aton abi alas 8:35, and sundan man gyapon sa Supercat alas 9 from Iloilo to Bacolod naman. And Wisam Express alas 12 sa Udto from Iloilo to Bacolod, mga 1:30 maabot diri sa aton sa syudad sa Bacolod. And ang Ocean Jet alas 2:30 from Iloilo to Bacolod, maabot diri alas 3:45. Well, ang Supercat naman alas 3:10 going
from Iloilo to Bacolod 450 maabot diri sa aton, and ang Wisam 445 from Iloilo to Bacolod diri niya maabot alas 6:15 sleeping na aksyon na Fred. So again sa aton sining mga kauturan, duha ang biyahe kada pascraft from Bacolod, Iloilo, Bacolod, vice versa action na Fred. Sa Silingon, wala gid dapat kadlukan kay damo ang biyahe gali. Yes, wala kadlukan kay damo biyahe action na Fred, and at the same time ang atong sining nga mga roll-on and roll-off vessels regular ang ila schedule. We have Montenegro and we have the TriStar, and at the same time ara man action Fred ang Millennium nga biyahe kada oras, although may ara sila yang mga oras scheduled of trips, pero halos kung lantawon ta malakat ang aton sining mga fastcraft sa mga regular schedule nila kada oras may biyahe ang so ang mga roll-on roll-off vessels from Bacolod to Dumangas, vice versa. So ang Ruroya 24 oras. 24 oras action Fred. Oo, 24 oras. Now, nagpakig-angot man kita kay Lieutenant, or rather kay Commander Ludovico Librilla, sa diin sunod diri kay Librilla, kay bangod ginalauman na nila aksyon na Fred ang pagdagsa sang mga pasahero. That is why nga ginapreparahan gid nila. Nagbutang ang mga katapo sa Philippine Coast Guard sang ila sining malasakit kag help desk sa aton sining mga kauturan nga kahit paano aksyon na Fred suno say makabulig kag makagiya sa mga makagiya sa mga pasahero nga magabiyahe. Although may pangabay sa aksyon na Fred nga kung magabiyahe mga light baggages lamang, no? Para hindi man kung mabudlay, kung damo mga baggage, mabudlay man sa isa ka pasahero. Pero may mga pangabay nga dapat tumanon ang mga pagsulundan sa sakay sa barko, roll-on and roll-off vessels kaga fastcraft. Hindi bala action Alvin nga sa Ruro, pwede kaya kadala sa lakyan? Pwede kaya dala kasakay ang mga salakyan aksyon na Fred. I-presentar gid lamang sunusaya ang mga papeles sang salakyan kahit pa paano aksyon na Fred kaya mo ning ginapangita kagagina pamangkot kung iniya nga klase sang salakyan isa ka private o iya na sang government owned, ini ang mga salakyan ni mga dala-abi sa mga goods, especially mga pagkaon nga mas kinahanglan naton aksyon na Fred design sa Iloilo. And ang ari aksyon na Fred sa diin suno pagida sa iya nga hindi gid lamang no diri sa siyudad sa Bacolod kundi halos ang bugos nga probinsya ang nagaandam naman kay may ara na additional nga mga katapo sa Philippine Coast Guard Auxiliary o ila sini nga mga volunteers nga nagabulig man sa aton sini nga mga kauturan sa pagbiyahe, pagbantay man sa tagsa ka mga pantalan. And at the same time sa mga beaches kay kung tilauman ta mga beach kuno aksyon na Fred nga kahit paano may ara nga magadagsa may ara man nga pagabisitahan sa pila nato nga mga bakasyonista nga duyog magkadto sa mga beach. That is why nga ginapangabay man ang mga miyembro sa Philippine Coast Guard nga magbantay aksyon na Fred sa amo man nga lugar. Ari pamatian ta ang pahayag ni Commander Ludovico Librilla. Kita sir sa Coast Guard Station Negros Occidental, we already direct our substation sir na mag-sponsor sa sa malasakit help desk or passenger assistance dira sa aton pantalan, especially dira sa Bredco at sa Tabanako sir. May mga instruction ka naman sir, especially the substation commander for them para ma-accommodate ko na naman mga problema sir. Mga instruction sa ila na ensure gid sila ng safety and security sa aton mga passengers while sila nagabiyahe sa pakanto sa especially diri alingdon sa Bacolod going to Iloilo sir. Also sir, we have the augmentation personnel coming from the Coast Guard District Southern Visayas para madugangan sila ng ating personnel dira sa mga pantalan natin. Actually sir, sa Cebu ara na sila ng mga personnel natin sa augmentation. So
So, nag-advise naman ako sa ila, sir, nga magkuhan na, sir, sa atin, passenger assistant, sir, sa ating mga pantalan. Aksyon na Fred ang kabahing bidamang sa pahayag dari ni Commander Lodoco Vico Lebrilla sa isa abiso sa aton mga katapos ng Philippine Coast Guard nga tuwanon o kung dapat sundon ang mga pagsunundan abi sa barko kaangay sang social distancing, pagsuksok sang face shield, face mask, o kag gihapon ang siyempre lang ginahambal nilang 50% sa mga tagsa ka mga salakyan kung halimbawa ang sakayan pandagat ga biyahe abi tag 300 sang una nga iling loading capacity ticket paano 50% ng lamang ang pwede kay para sa social distancing, pero ang importante diriya suno sa iya nga tanan maka-accommodar ina bangod nagduha na ang biyahe sang Pascraft. Kada Pascraft kay again ang Pascraft Wisam, Supercraft kag Ocean Jet, and at the same time ang aton sila nga mga roll-on and roll-off vessels. Amo ni aksyon na Fred, no? Ang balita sa patrol with action na ninyo bugina ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. So wala dapat kabalakan na. Damo gali ang biyahe. Bacolod, Iloilo, Iloilo, Bacolod. So sa luyag magpalauli, kag may mga trabaho, no problem na. No? Sige ang biyahe. Sa mga pantalan dire sa siyudad sang Bacolod. Riglado. Morning lada kay Josette Magwad de los Reyes. Ari siya, kitaon siya. Kay Pilinora Oliveros. Morning monitor lang ang akon husband, Benji Oliveros. Okay, ariglado. Malanda nga pag monitora. Kay Didini Juna. Oh, sige. Sang una, kung lawig brownout, kapin pa weekend, punta taytay ang end up or madyong. Upod sa pamilya. Sige. Kay Billy Domingo Galoyo. Ano ning sakto ni pag-pronounce ko? Bill? O Billy? Oh, sige, good morning. Aha, sige. Pakitamyaw lang kay nanay nini kag tatay Joel Domingo sa barangay Sagang, La Castillana. Kay Pili Proilan, good morning mana. Sige. Kay Elmer Bailon Baron. Ari pagid. Kay Warlito Nisha. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Ariglado, arangkada kita sa pila naton ka mga balita, ariho, pasudlon tanay, ang report sa aton sini kapulisan, magpakaisaw nga masupog nga drug poser, nadakpan kuno sa buy-bust operation sang Police Station 5. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon, Fred, good morning. Report kikan sa Bacolod City Police Office. Arestado ang makabig masupog nga drug poser nga nag-operate sa Barangay Vista Alegre matapos gipatigayon ang buy-bust operation kahapon sa hapon sa Purok Progreso, Zone 1, Barangay Vista Alegre, siyudad sa Bacolod sa diin, dira man nag-aistar ang sospetsado. Si Police Lieutenant Belchor Tolentino, hepe sa Police Station No. 5, nagkilala sa suspect nga subject sang buy-bust operation nga si Matthew Alimon, 23 anyos, karadakpan man ang pakaisa sini nga nagpagidaron sa 17 anyos nga pumuloy sa Purok Palipayon, Barangay 12, siyudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Lieutenant Belchor Tolentino, hepe sa Police Station No. 5, kapin sa 87,000 pesos nga bilis sa shabu ang na-recover kay Alimon sa diin ini siya ang madugay man nga ginahunting sa pila ka mga police station diri sa siyudad sang
Bacolod. Yari ang palayag sang hepe sa Police Station number 5 sa interview sa Aksyon Radyo. Sulod ba na 2 weeks sa monitor natin sa aton yung mga suspitsado, kaingan din natin sila na consummate ang aton na bypass operation. Di ginigpermiro sila naghalin niya ang transaksyon nga barangay kag doon nakalapot ka sa Vista Alegre? Baligin na sundan na sila sa ginasiging transaksyon. Tapos na monitor na sila nga daan dito ka lang basta nag-product sila sa aton transaksyon dito sa ilang area. Sa di nga lugar, sir? Pwede sa may Purok Progreso, Zone 1, Block 21 sa Alegre. Na-recover natin sila ang items, more or less, mga 7 grams yung aton na recover sila. So, more or less, ang item ito nagabalo sa mga 87,000. I heard sila kadamo, manisil nga mga police station ang naga-target siya, sir? Yes. So, nakatsumda lang siya sa una. Pero masupog din hindi na sila, mga low profile na sila. Low profile na sila. Hindi sila lapado. Kag daw matanda pa sila, sir, kasi gapanunot sila sa ilang mga transaksyon kung di nga lugar ang gusto nila eh. Yes. So, kung mga medyo nagluluhayan kita mag-dalda sila, pwede sila magdadak na kayo. Sa kung ulit bumayo, kaya nakamatay natin sila. Action Fred, si Police Lieutenant Melchor Tolentino, hepe sa Police Station number 5 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:03 na. Oy ang gobyerno warat siguro pa kon bala mangin drug free ang pungsod Pilipinas. Posible suno sa report manaog lang si Presidente Rodrigo Duterte sa poder sa tuig 2022. Posible hindi pa mangin libre ang pungsod Pilipinas kung druga ang paghahambalan. Ang nasambit nga Dangerous Drugs Board nagsiling 14,308 ka mga kabarangayan ang dapat i-clear pa sa illegal nga druga. Mga 20,538 sa 42,045 ka-drug affected barangay ang gindeclare na drug-free sa Philippine Drug Enforcement Agency. Amo ning pinakauli nga report. Pero, suno sa ila, posibilidad, hindi ini matap na pa, kag mapapasgid, kag hindi mangin libre sa druga ang pungsod Pilipinas sa pagpanaog na ni Presidente Rodrigo Duterte. Tibisan ano nga himo kag arangkada operation sa aton kapulisan, ang aton mga drug poser, drug lord kag user padayon gihapon. Pero siling niya nubo gid man sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga drug user na naog man ini siya sa 1.67 milyones halin sa 4 milyon halin sa magpungko sa poder si Presidente Rodrigo Duterte sa tuig 2016. Nyati budlay man papason. Katulad sa aton isyo, amo man ni ang pananawan sang aton sini mga otoridad. Nga anya mabudlay bangod, madamo gihapon ang nagagamit, madamo gihapon ang nagabakal. Amo ini kon nga hindi madali-dali tap na ini ang illegal nga druga sa pungsod Pilipinas. Pero siling sang mga otoridad, wala man sila nagauntat sa pag-arangkada kag pagpanakop. Di kakita na yang ang mga drug lord ara pa sa sulod sang bilangguan. Daw di mentindihan, no? Ara ka sa sulod sang prisuhan. Ikaw pa ya? Ang ginatudlo nga amo ang nagapalaptas ang minilyon nga druga sa gwa. Ito ka imposible. Ara ka sa sulod. Hindi madakpan. Kalabanan nga mga drug lord nga ginlupot sa bilangguan, amo gyapon na nagamando sa pagbaligya sa druga sa gwa sa bilangguan. No, nagakatabo ini diri lang sa pungsod Pilipinas.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:06 na morning kay Sunjing de Monteverde Tukuda. Sakto na yung paglawag ko. Sunjing de Monteverde Tukuda. Ohio ba? Kay halin sa Japan gali. Good morning, watching from Japan. Oh, kamusta ka da? Ohio. Ba. Porte ba? Kay Rilin RJ, good morning man. May lang nga pag-monitora. Kay Miriam Bilyisa Biduman, morning. Oh, taga-alangilan ko no. Kag siya pamilya, good morning lang. Sige reglado May lang nga pag-monitor, tagsagid, kaagahon. Anano pa ang pila naton ka mga impormasyon? Facebook Live kita ha. May ni kay arangkada kita. Halin alas 4 tubtob alas 6 karon plus ang pila pa ka mga programa dire sa Aksyon Radio. Pero dugay-dugay posible mabalik naman kita sa kahanginan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07 na. Baw 1546 sa 1715 ka-local government unit sa pungsod nagdeklarar kuno sa Communist Party of the Philippines bilang persona non grata. Inisuno kay Interior Secretary Eduardo Anyo ang 1546 ka-local government unit ginalakipan sang 64 ka probinsya. 110 ka kasyudaran, 1,372 ka mga kabanuhanan. May 12,474 sa 42,046 ka barangay sa pungsod ang nagsira na kuno sa ilaportahan sa local communist kag nagdeklarar sa mga rebelde bilang persona non grata. Bangod sini, gindayaw ni Anyo ang tikang sang kada local government unit sa tuyo sang gobyerno matapos na ang madugay nga problema batok sa komunista. Mga 52 katuig na ang pagluntad sang Communist Party of the Philippines. Puwerte no? Sa pagkadugay-dugay na, wala gyapon matap na ang mga rebelde. Ang Communist Party of the Philippines National Democratic Front kagang iya siniporsa ang New People's Army. Pinsarabla, ang historya sang communism sa Pilipinas nagsugod pa 1930. Ining pagkatukod bala sang Partido Komunista ng Pilipinas. Amo ini siya ang original Communist Party of the Philippines. Partner ini siya sa hukbong bayan laban sa Hapon, remember? Ining hok balahap nga ni. Nga mo ini siyang nagpakikingkwentro, nagbato sa mga Hapones. Pagkatapos, si Jesus Labas adto, kung madumduman ko pa, amo ang nagserbe nga general o kon secretary general sang Partido Komunista ng Pilipinas, kag amo ni siya si Jesus Laba sa aton tagpalamati, amo ini siya ang nag-recruit masulod kay Maria Sison. Si Juma Sison bala, si Laba ini ang nagpasulod. Pagkatapos, sa sulod mismo sang grupo, may binangig-bangig de pag-intindihanay sa ideology kag pila ka mga pagsulundan, si Juma Sison. Suno sa report, nagtukod sang ginatawag New Communist Party of the Philippines sa tung Disyembre tuig 1968 kag sang Marso 1969 si Sison kag Bernabe Boscaino, leader sang Hope Faction, nagpurma. Diri nagtuhaw ang New People's Army. Ginakabig armadang kusog sang Communist Party of the Philippines. Tiga-tigana na subungo. Ang aton sini mga militar kay siling ni Presidente Rodrigo Duterte. Wala on tatlo po.
Wala ceasefire. Tubtob matapos ang akong termino. So, preparado subong ang aton sini nga puwersa militar PNP. Sa posible, suno sa report, gina-antisipar ang pagpang-atake ambos wala kagtuo sa magkatapo sa New People's Army. Ang ginaawayan di ideolohiya. Ang ginaawayan dire prinsipyo. Kahit kung pamatian ta, ang mga rebelde, sila niya garebilde kami bangod hindi husto ang sistema sa gobyerno. Garebilde kami bangod sang ginatawag inustisya, imol, iban pa. Pero pinsarabla, diha makakabuhi ang nagkaladula. Kapila maghiwat sa negosasyon, may ceasefire man. Natak-an gunong gobyerno, siling sang katapo sa Armed Forces of the Philippines kag sumuman, PNP. Pila nakasispire ang itpatigayon. Tigin lapas man ninyo. Masispire kita, gulpi lang. May ambos ka mo yung ginahimo. Siling sang MPA man. Yan di Nagbalos lang kami kay nagsisspire ta. Sige operasyon nyo. Ba daw hindi maintindihan. Sino ayan nagasugid doon? Aksyon Radio Philippine Standard Time. Alas 12. Alas 12. Alas 5:12 na. Ano man nga alas 12, matunamit lang ko. Alas 12 ito nga gabi, alas 12 sa gugto. Akalain. Sige. Okay, ari ho mapulo pa namin. Kita kadamos ang sululod, no? Karon nga kaagahon kay si Martin Aliling. Si Martin Aliling, si Alex Muntisari, kada aga si Alex Muntisari, gini, no? Wala siya pahuway. Kay Ters Vergara Sanso, good morning. Kay Miriam Bilyisa Biduman, good morning man. May lang pag-monitor. Tagsagid kaagahon, no? Si Martin Aliling ni gapamati sa Cavite, sa Imos, Cavite. Ang Cavite ni daw lugar sa mga rebelyane kundi ko magsala, no? Sige, morning da. Kay Dodge Dalida, good morning man. Kay Ters Vergara Sanso, mayong aga, may lang pag-upod-upod sa aton tagsagid kakagahon. Sige Erwin Gonzales, Action Ped, monitor lang kami diya. Sige mulo monitor lang bisan paano ulpod-upod kita tagsa kagahon. Si Engineer Mungkada gabugtaw na. Si Judge Snap Diamante, good morning. Kay Bitilao sa Binalbagan. Si Ruben Tampos ang LTO. Basa-bado ba si Gauragok pa? Kay Dr. Valencia sa Binalbagan. Si Pareri Mias Arroyo, nagapangapi ka na da? Kay Toto Raul Alibuga, galadlad ka na at kapamahaw mo da? Kay Roy Marino, good morning lang. Dira kay Pare Erning Hurilla, kay Pareng Istoy Querido, good morning. Kay John Hidalgo sang Manapla, kamusta ka na? Bao si Pare Nick Barca, si Pare Cano Rivera, James Patalagsa, kay GC Sindico, kay Munsing Syukon, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lore Aporado, kay Gilbert Carionda, kay Mayor, good morning kay Jutay Pasqua, kay Lore Nicanson, kay Bunyad Bincola, kay Bibitan, good morning. Si Engineer Naril Bantay, kagwa Canada, kay Jerome Sulinapa, mayong aga lang, gabulugtaw ni sila aga pa. Di Anton Diaz, good morning. Tony Diaz sa Patria Village. Tiga Patria, mangali. Kay Idilaos da, morning. Morning ko no kay Nanay Isabel. Monitor man. Sige, areglado. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 5:15 na. Aber, arang kadahon ta. Ang report naton sa Bacolod City Hall. Budget sang local school board sa Bacolod ginalauman nga maaprubahan masunod nga simana. Upod kita kay Action Art Tayhupon. Action Art, please go ahead. Good morning, Ason Fred. Ginapabot ni Bacolod City Councilor Rinicito Novero, Chairman sa Committee on Education, nga maaprobahan na sa palabuton ng Lunes, Disyembre 14, ang kapin 230 milyones ka pesos ka pondo para sa local school board sang syudad.
Sunod kay Novero, mayara na sila sa ginhimo nga pag-itemize sa budget ng ginapresentar kay Mayor Bingno Nadia samtang liwat naman nga magabatiayon sa special meeting ang board sa Lunes man nga adlaw. Dugang pa ni Novero sa meeting ang ginpatawag sa nga komitiba tinilikdan nga adlaw. Liwat man sini nga gindiscuss sa pamunuan sing DepEd ang mga kandaan sa syudad angon sa posible pagbalik sa face-to-face instruction masunod nga tuig. Sunod pa sa konsyal, apisan nga wala pa sang kasiguraduhan kung bala aprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang proposal sa DepEd, mas labing maayo nga bayara na sa nagkakaigo nga contingency plan ang syudad. In plaster ka namon ng amon budget, and maybe maaprobahan namon na finally git sa Lunes, ang 230 million na budget for the local school board. Yung pang-itemize na ito naman anay, then ipresentar naman kay Mayor, then maaprobahan na sa by Monday. May special meeting na naman kami sa Monday. And then, gintakol naman to ang high school building siyang dito bala sa Progressive Village. Ibangot siyang nadamo ang mga high school students sa Manduat ang binugo kasi dapat natapos ang high school building na kung na mo available by June. Intakol naman ang issues ng face-to-face instruction and somehow reiterate ko ang issue kay Ma'am Sales and then siya mismo confirm na hindi ko man sigurado yan. That is still speculative and subject na tanan sa approval ng Presidente. Although na-komentar siya nga there are some subjects ang senior high nga kinanglan kita ni face-to-face and may involved na sa panbala ng some kind of practicum, may mga mo na hindi mo na yan makuha lang sa pure academic instructions. Isiling ko maybe mga selective subjects like that pwede na siguro. Pero hindi kasi siling dalhon na lang ang tanan ng mga academic subjects. But then again, still an uncertain thing, no? Uncertain thing. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Sige kay Norma Estrabon. Good morning kuno, good evening kuno kay Kagawad Chao Estrabon, Indaro Sang Binalbagan. Kay Rex Iturriaga, morning sa tanan nga mga siman aride sa Century Park Hotel Manila. Wow. Good morning kuno sa pamilya yada sa Estompor Mansilingan. At toto kuno ang mga siman ti mo nagpauli ini. Wow. Sakto gino, sa bulan sang Disyembre, mapala uli sila. Dalian nyo, kay basi kung maulihi ka mo. Uy, sa pitsa bala nga gintalana, hindi na pwede kasulod. Diri sa Bacolod, daw pitsa Disyembre 21 to. I-review ko bala ang akong balita. No, dali, mas temprano, pala uli na kamo. Para nga, everybody happy sa bulan sang Disyembre. Hidlaw man isla, mga siman. Daw tag-anong kabulan bala niyo, ang biyahe mo. Kada anong kabulan, bakasyon. Na may galing kay Mante, all expenses paid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20. Daligin lang, pahuway-huway kita makadali. Standby. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon
dampingan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Balik kita sa aton pagpangalagad. Karon nga adlaw, Sabado. Kay Jumar Magbanwa, good morning da. Kay Hasmin Roldan Rabilio. Nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Anano ang pila ka mga balita sa politika. Mainit-init na samtang kapasulod na kita sa tuig 2021. Aba, sa 2021, period na ina sa eleksyon, 14 na ang kampanyahanay sa ikaduha nga mga sinimana, sining masunod nga tuig, mabalanta na. Kung sino ang magaplastada halin sa nasyonal, probinsyal, kag lokal. Ang mainit subong ginabulubantayan, amo ini si Senador Manny Pacquiao kag si Senador Bungo subong man ang Davao Mayor, anak sang presidente, nga daw gahana si Inday Sara nga magbuylo papili presidente. Si Vice President Leni Robredo daw medyo the wiper pang ulo ya, ulat-ulaton ta. Nga nga nagsiling kita, nga ini nga mga ngalan posible
nga magapapili presidente. Kasunar kamo si Senador Bongo, grabe no? Ang mga pamantalaan nasyonal ko ginasunod ninyo, wala iya sang mga national news nga wala si Senador Bongo. Kag wala man sang makita si Presidente Rodrigo Duterte magwa sa pungsod o kundiin nga bahin maglagaw, maglibot diri sa pungsod Pilipinas, gatabid gid ini si Senador Bongo. Amo ina ko nga isa siya sang karon ginatudlo posible nga maging manok sang administrasyon. Pero kung magbunggo anay abe sa pananaw ninyo si Senador Manny Pacquiao kag si Senador Bongo diin kamo, no? Porte kag hindi man lahog-lahog kung pananglitan magdesider si Senador Manny Pacquiao nga maglagan presidente, may tulog man ang mga kasumpong niya. Porte mo kilala kung kilala, wala na name recall ya. Hindi na kinanglan na ni Manny Pacquiao ang name recall. Kilala na sa Bugos kalibutan. Di kung kilala ka sa Bugos sa kalibutan, labi na gid sa pungsod Pilipinas. Di kung kwartang paghambalan sa eleksyon, di kwarta purti man. Milyonaryo man si Manny Pacquiao. May abilidad man, champion man sa boxing, singer pa, artista kag iban pa o mano, makain kada. O abe, lantawon ta. Amo inang mga senaryo politika nasyonal subong nga ginalantaw sang pila naton ka mga kauturan. Masadya ni pro ang 2022 pagpanaog ni Presidente Rodrigo Duterte mapinalumba na sa agaway sa pwesto sa pagka-presidente, vice-presidente, senador man alin sa nasyonal pakadto sa provincial, pakadto sa lokal ang pinili Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Morning landa kay Alex Montisa. Dira kay Salonggero Sarahina Perle. Kay Perle Salonggero Sarahina. Ba, puwerti nga no? Morning landa. May lang nga pag-monitor kadagid kagaob na nay kita kung kagahon namin kay mabulubugnaw pa ang panahon, painit-initon ta ang mga balita. Kamusta? Balik kita sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Anano ang mga bolo balita karon? Ariman ang aton sinipila ka mga opisyal sa syudad sa Bacolod sa karon may mga pila na ka mga pagdulong sa mga pamaskwa. Mayo man no? Ang iba naton nga mga opisyal nagapamaskwa man. Bisan tagyutay lang kung kadumdum sila sa pumuluyo sang syudad sa Bacolod. May uluhan dumon mamala ang aton pumuluyo. Sining sa kumpare ko, nya kabaton ko pa rin Paskwa. Halin sa politiko, likuti, kamusta niya? Ti okay man Amo na bla. Ang nagabaton na lipay po nami man ang paghatag. Halin ti mag-amo na blang sitwasyon subong ay kabudlayo. Daw ipit ka sa paglagaw. Ti kabato na kamo 13th month pay nyo. Ang mga bonus nyo arana. Medyo ipit-ipita gawa. Pero preparar para sa pamilya. Total, wala man mga Christmas party. Ti medyo sulod balay lang, no? Tipon-tipon sulod balay. Pero mind you, ang departamento sang ikaayong lawas, nagpangabay na sa tanan nga mga local government unit. Ano ini? Ang pangabay sang departamento sang ikaayong lawas, nangabay sila nga kung mahimo ang mga pumuluyo bala, maghimo na lang kamo sang alternatibo. Ambot silingon, mahimo kamo sa mga paagi para nga malikaw sa kagaw sa paghiwat, pag-silibrar ninyo sang Pasko kabagong tuig. Ano ay man? Ang mayong alternatibo man, wala man Christmas party. Kaya di man pwede, kaya dapat may social distancing. Di kon magsiling silang himo kita alternatibo, ano abis pamatyag nyo? Ang himuon ta. Di natural,
tipon-tipon sa sulod sang puluyan, pamilya lang. Pero bisan ganis pamilya, ginadilian no? Nga maghagad blada linapitay, bisan sa pagkaon gani, ang departamento sang ikayong lawas nagsiling, na kung mahimo, kung hindi mamalain, medyo hindi lang anay magdulungan ba? Purte, no? Dumdumang ko suna ako, natigulangan ng lulo ko. Mga akig to yan mo, may daw katsila, gabatasan bla. May basto na, inalampos sa lamisa, pagsiling, pamahaw, tipon! Hindi magsugod, pamahaw, kung hindi magtingob. Amo na sa unay ang mga katigulangan mo. Daw, kinatsila nga style bala. Dumduman ko na sa una mo. Kung ikaw, abi, padri pamilya ka, tangko lulo ka, may mga kabataan ka, subong niya kung di dulungan ng kaon, sa una lain. Kung lulo ka, kung amay ka, sag panibalay, may ara ka ginaya, dumduman ko gina. But sa aton mga utod nga gamonitor subong, daw basi magkomporme man sila. Kung lulo ka, kung amay ka sa sulod sa puluyan, may ara ka ginaya. May ara ka gin imo nga pinggan nga imo. May ara ka ginaya kanon nga imo. May ara ka sudan nga imo. Separado na ya sa mga kabataan kagiban. Amo na sa unaya mo. Ginapreparahan kaya separado. Dungan kaon, pero may separado kaya nga sudan, naplastad ng kanon mo, naplastad ng pinggan mo, naplastad ng kutsara tinidor mo. Amo na sa una. Kag kinahanglan tipon. Kaya panawag na sa una sa mga malam kung di magtipon, buwisit. Purti ng pamuyayaw. Mga kinatsila pa na nga pamuyayaw bla. Ti subong ya, ginguba ya gid ang tradisyon sa COVID-19 purti no? Nga pagguba ya sa aton tradisyon, bisan ang aton mga opisyal sa ikaayong lawas, nya kung mahimo malang nga limitahan tanay, hindi magdulungan kaon. Kay galagsik ang laway bla, gali ng kagaw mo. Nalaputan na, pati turutot na disgasya. Hindi magturutot. Kaya mo na ginhalianan sang kagaw. Inaya kure ko da, upod ko da, kangaaman. Kaya man turutot, tingnan isuyupon sa kabata. Ibutang niya sa lamisa. Kung may mga manggod, sa dakpon man sa manggod, kag isuyupon man. Kag turututon. Nakalaing nga tinagano, turututon. Kung iglaptang kagaw, gusto na, ako niya upod ko da sa panugyan sang ato mga doktor kag mga eksperto sa ikaayong lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Morning. Baw sa aton mga utod ga sulod yapon ang ila sini pulo panamyaw. Sige dali lang kay ginakwanta niyo, amat-amat na lang ni. Kay Virginia Ortizo, good morning. Kay Grace Palma Makiran, sino ayan ang mapaskwa sa akon? Gahulat siya nga paskwahan. Mga muyo basi magtupaman. Kay Uma Lumina, good morning. Kay Alison Asibido, morning. Sige, God bless ko na. Sa siyudad sa Bacolod. Kay Jire Orbino, shout out lang ko na kay Wilfredo Agrida Jr. dira sa Bayanihan 2 sa may Punta Taytay kag Cathedral Boys Choir. Sige. Kay Milchurita Perer, good morning man. Damo ga sulod subong agaw. Bao si Elizabeth Malaka Gamala. Morning sa imo Elizabeth, kamusta ka? Sige. Kay Gart Kaknyo. Morning. Wala ka mo ga-air sa radyo haw. Subong Facebook lang anay, no? Dugay-dugay basi mabalik kami sa radyo. Subong Facebook Live lang anay kita. Kay Rodelyn Alvarez Bayabado, good morning. Kay Lisa Dono, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35
36 na. Aber, pasudlon tani ang reporto sang Nokpo, 30 anyos nga lalaki dakop sa bypass sang Sipalay PNP. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May action na Fred, ako pining isa ka lalaki sa bypass operation dira sa Purok Riverside, Barangay na Bulao, syudad sang Sipalay, tinirikdan nga adlaw. Suspitsado ginkilala sa kay Rolly Ostrio, 30 anyos kag nagapuyo sa Muman nga barangay. Sa pagpanguna mismo ni Police Major James Latayon, hepe sa Sipalay PNP, tigayo nga nabaklan kag nakumpiskaran gid gilayon sang balor 34,000 pesos sa ginapatihan Shabu. Ang suspitsado lakip na ang isa kagatos nga bypass money kag cellular phone mga kaaksyon. Ang suspitsado mga tubang sang kaso sa paglapas sang Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Anano pagid ang pila kadalag ko nga mga balita nga aton daydayon karon nga kaagahon. Dugay-dugay tawgan ang aton patrol ang mga pila pa ka sitwasyon dire sa Dakbanwa sang Bacolod, no? Parang bisan paano medyo libot-libot lang na yung patrol, hatag lang na pila ka mga impormasyon para sa aton mga kauturan. Kay Roldan, good morning. Kay Leslie Akot, good morning. Watching from quiet ba? Sa quiet da, sa pungsod sa mga Arabo. Kamusta kamuda? Kay Sunib Silnitig, ano ni? Sakto ni pag-pronounce ko sa ngalan mo. Muna ko kisabla. Kung mga utod na to ng mga ngalan nyo, bla, kung ano, hindi nyo lang pagsulia para mapos basahon. Okay lang. Si Elizabeth Malakagamala, brown out da sa inyo station. Wala ko radyo nga na live. Hindi subong Facebook live lang nga na kita, no? Subong karon nagdugay posible sa mga inabot nga mga inuras base kung magbalik na kami sa radyo, no? Sige lang anay Di lang anay kita tubangay may na kay tubangay kita sa Facebook live. Okay lang? Kay Lisa Dono, morning, watching from Pasig City. God bless. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Sa sininga mga tiniyon, balikan ko anay ang aton patrol, ang sitwasyon sa pilapagid ka mga bahin sang syudad sang Bacolod. Sabado, subong. Ang pila naton ka mga utod, ti iban na gabulugtaw na, monitor na naton live sa Facebook. Okay lang, reglado, hulat-hulatan nyo lang. Kay mabalik gid kami sa kahanginan paagi sa radyo. Ari na, ang aton patrol. Balita sa patrol. Opod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Fred, duha ka mga persona gin aligar drug pushers ang dakpang paagi sa bypass operation kagabi sa separadong lugar. Ang suspect dirigin kilala kay Joel Langido, 29 anyos, nagapuyo ni siya sa Purok Sigay, Barangay 2, diri sa syudad sang Bacolod. Sunod diri kay Sigay naman? Captain Leo Estupa, ining si Joel Langido, ang ginakabig nga street level individual and takna alas 11:45 ang takna kagabi. Ini siya ang nabaklan paagi man sa bypass operation sa mga kapulisan na recover action na Fred sa bypass operation ang gumatanan ka plastic sachet sang suspected shabu na lakip na diri action na Fred ang isa ka improvised truther plus ang mga drug paraphernalia. Ang recovery action na Fred sa sining 5 ka gramo rather 5 ka plastic sachet ang suspected shabu, more or less mga 2 grams worth 13,000 pesos. Karon ining si Joel Langido ang detenido karon sa custodial facility sa station number 2. Samtang sa police station number 10,
basta operation man ang kasar sa mga kapulisan sa idalom sang Police Station number 10 led by Police Major Ruel Culanag. Mga alas 7:45 kontak na kagabi na dakpan sa bypass operation amo si Elton John Neri, 30 anyos ginakabigman nga street level individual. Sa bypass operation action na Fred, nakuha diri sa suspect ang isa ka plastic sachet sang suspected Shabu kag drug paraphernalia. Sa palaksyon na Fred karon ining si Neri ang detenido man karon sa custodial facility sa station number 10. Balita report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42. Wala untata. Sige mo ng siling ko, hala. Mintas tanto nga may gano, no, hala. Sige man, ang baligyan ay kasyabo. Na wala katapusan. Ustotong hambal sang pidiya. Kabudlay tapnaon. Kay may nagagamit. Kung may nagabakal, may ara nagabaligya. So, mintas tanto nga may nagausar, may nagabaligya. Di, bisan ano mo na. Nga dakop hala, pangsikop, milyones na. Ang balor ara, gyapon, gatubod, gyapon, kaya may ti. Halin ini sa ginatawag na ito, iban nga pungsod, sige pasulod gyapon, sang iligal nga duga. Pero abi, kung matabo, pila kadlaw nga, wala na sang suyop, wala naman na, sino pa na bakal, baligya ka pa mo kay wala sang bakal. Galing kay gapakilala lang nga porte kadamo gyapon sang adik. Porte kadamo gyapon sang nagabakal. Amon ako nga may poser kay may user. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Remember sang isa ka opisyal sang National Bureau of Investigation nga napatay? Ang pinakaulihi nga report, wala sang foul play. Sino nagsiling sini? Siling ni Justice Secretary Minardo Guevara. Nga aman, kahapon siling niya, ang National Bureau of Investigation wala sang nakita nga kung ano man nga foul play sa kamatayon sang Counter-Terrorism Division Chief sa nagligad nga inadlaw. Suno kay Guevara, ang NBI OIC Director nga si Eric Distor nagpalayag nga ang kamatayon sang head agent nga si Raul Manguera bangod sang accidental fire. So ang butsingon, accidental firing ang natabo. But sulo sa iya, wala man nabutang kung sino ang nagpalupok. Di ko na accidental fire, kundi siya ang nagpalupok. Di galing siling niya ang foul play, guwa na ni sa question, sa mensahe ni Guevara kahapon sa mga reporter. Madumduman si Manguera na patay itong nagabi sa itong Martes, kag may agis ang lutang sa iya siningatian. Suno sa kapulisan, gindalain ni siya sa ospital sa iya driver, kag sumuman ang empleyado masang NBI sa makabati sang lupok sa iya opisina sa Bureau Headquarters sa Manila. Wala ko sang foul play nga nagluntad. Accidental fire ang natabo. Ano gin gabot yung armas? Gitinluan, ginampangan, ano nga plastada? Amo na bla ang armas ininyo pagampangan kay manapanawag sa mga malam sina panulay. May ara gani iya nga ang iyang 45 caliber pistol, ginkuha na ang bala sa chamber, wala na chamber load, ginkakasya, ginkasaya, naglupad ng bala, ginhuluang panga niya, gintaya-taya sa lumabay ang estudyante, piniteke, lumupok, di nga abikitas na. Amo niyang disgrasya mo, siling sa mga malam panulay. Hindi mo pagampangan ng armas kay panulay na. Sino maguna-una ha? Nga ang load sa chamber ging kakas na. Tinaya sa estudyante, lumupok pa, amak mo.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:46 na kay Jean Ignacio da. Good morning. Upod-upod lang kita. Kay Los Biminda Bonhibod. Morning. Sige. May lang nga pag-upod-upod sa aton karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:47 na. Mapahuway ko. Makadali. Balik ako pagkatapos ini. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sinsan anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat mulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, sumong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:54 na. Dali lang sa nagahulat. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula 12-28. Una nga bula resulta 12 kag 28. Second draw, kadua nga bula 12-31. Ikadua nga bula resulta 12 kag 31. Third draw 2-3. Ikatatlo nga bula resulta 2 kag 3. Diretso ni. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita jackpot 94,821,792. Kombinasyon in any order 18, 13, 16, 1, 17, 31. Resulta sang 658 18 13, 16, 1, 17, 31. 645 kita ang jackpot. 158,240,862. Kombinasyon in any order 33, 22, 26, 5, 31, 15. Resulta sang 645, 33, 22, 26, 5, 31, kag 15. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:55 na. Muning lada kay Aida Alunan, kay Albert Sarabia. Good morning man. Naga-monitor siya sa La Castillana. Ano pa ang pila ka mga balita kag mga isyu. Balita naton nasyonal, base Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag nga iya inigamito niya poder agod debihon ang posibilidad nga pagbito sang pila ka mga probisyon sa 4.506 trilyones nga national budget para sa masunod nga tuig. Nagalakip dire ang 72.5 bilyones nga pondo nga gamiton para sa COVID-19 vaccine. Ang ibakal na tumla, sang vaccine, ang storage and distribution, suno sa Malacanang.
palayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ginapasiguro kuno ang publiko nga ang presidente magaperma sining budget antes magtakop ang tuig para malikawan ang reenacted budget. Si Senador Ping Lacson gani sila niya sa presidente abi niya tun Mayo na ibito dang iba nga do hindi maintindihan nga ginbutang kagin lakip sang budget sa tuig 2021. Ang mga budget ba ni Kung Quesado ang kuris-kuris ini sang iban daw ginalakipan gid sang intereses, no? Ang malapit-lapit na kung malapit-lapit ka sa House Speaker, so, damo-damo nga budget gawa ang makuha sang distrito mo. Di may mala na, kung makakuha dako ang distrito mo para kung magtupa man sa mga proyekto, kunti no problem lang. Basta magtupa sa proyekto. Amo na yang aton, magtupa sa proyekto kag hindi sa bulsa. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:58 na kay Angel Recoperto. Nagapamati sa kuno sa Woodside. Dira sa Woodside naga-monitor karon nga kaagahon. Sige Kay sinayda Suraida Lucero. Good morning man. God bless. Thank you, Gid. Sige, baw ang aton oras daw hindi na magtugot. Sige, saylo kita sa mga balita. Hindi ka mo maghalin kay padayon kita magserbisyo sa inyo. Bisan sa live lang sa aton Facebook, okay lang. Sa di madugay, balik gi kita sa kahanginan. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, ay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!